Alright mga ka-6, sa siningation, ari nagabukbo ang ulan, no? Kumakusog ng ulan diri sa may area sang Sipalay. Makita nato, no? Upod ang huyop sang hangin. Hindi medyo mabaskog ang ulan lang ginang kusog-kusog mga ka-6 nga nagatupa diri sa area sang Sipalay. So, gauntat-untat siya ang uyop sang hangin, upod sang sining ulan. Hangin yan. Hangin. Opo. Hindi tama ko kayo hindi na hangin. Basko, kanilo, hindi naman sa hangin. So, tanaw na to, no? Amo ini subong ang sitwasyon diri. Makusogid nga tupa sa nga dapya, tupa sa hangin kaga ulan, no? Makita ninyo dito sa unahan na yun, no? Kusog-kusog ito ang haboy sa hangin. Hindi nga part sa may ining wala mayo ginakanan, wala may kapalit ang mga sanga sang lubi tungod kay ang nga bahin medyo may bukid so natabunan sa. Kung tanaw naton dito sa punta na yon, makita naton ang nausaot-saot sa mga kahoy tungod sa dapya sa kusog ng hangin.